fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Blessed Monday kag Merry Christmas sa inyo tanan. Sa gihapon ini inyo uto de kabiyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padanyo pagupod sa aton kada aga diri sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa ngayong aga ang tanan naton yung mga tagpalamati nga yara sa nagkalailan nga lugar, probinsya o pungsod nga malabutan sa nga atong programa via live streaming. Sugdan nato ining adlaw pagi sa pagpasalamat at pagdayaw sa Dios sa sining kaagahon, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sa nga pulong, gikan sa atong ebanghelyo subong adlaw sang Lunes, Petsa 29 sa bulan sang Disyembre, sa oktaba sa pagkatawo sang Ginoo, kag kapistahan man ni Santo Tomas Becket, obispo kag martir. Ginhigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga iya ginhatag ang iya bugto nga anak, pagod ang bisan sino nga matuo sa iya, hindi gid mapatay, kundi may kabuhi nga walay katapusan. Mga muyo kita. O gamhanan kag di makita nga Dios, imo ginpuas ang kadulom sang duta pagi sa pag-abot ni Kristo, ang matuod nga kapawa sang kalibutan. Hatagi kami sa imo grasya, agodayawon namon sing takos, ang makatalanhaga nga pagkatawo sang imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo sa kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 22, tubtob 35. Sang magabot ang tiyon sang ila pagpaninlo suno sa kasuguan ni Moises, gindala niya siya sa Jerusalem agud ihalad sa Ginoo. Subong sang nasulat sa kasuguan sang Ginoo. Ang tagsa kasubang nga lalaki, pagakabigon nga balaan para sa Ginoo. Dapat man sila magdulot sang halad suno sa nasiling sa kasuguan sang Ginoo. Isa ka pares nga tukmo o kundwa ka kuyabog kapating. Sabto nga tion, may tawo sa Jerusalem nga ginahingalanan nga Simeon. Ini nga tao matarong kag matinuuhon. Ginapaabot niya ang paglipay sa Israel kag sang Espiritu Santo yara sa iya. Ginpahibalo sang Espiritu Santo sa iya nga hindi siya mapatay sa wala pa niya makita ang Mesiyas sang Ginoo. Sa pagtoy-toy sang Espiritu, nagkadto siya sa templo. Sang gindala sa mga ginikanan ng bata nga si Jesus sa pagtumang sang binatasan suno sa kasuguan,
Ginkugos siya ni Simeon nga nagadayaw sa Dios sa pagsiling, "Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Kay nakita na sa ngakon mga mata ang imo pagluwas, naginaman mo sa tubangan sang tanan nga katawhan, ang kapawa nga ipahayag mo sa mga pagano, kagang himaya sang imo katawhan nga Israel." Ang amay kagiloy sang bata natingala sa mga ginsiling na hanungod sa iya. Ginbendisyonan sila ni Simeon nga nagsiling man kay Maria nga iloy sang bata, "Ini nga bata gintalana para sa kalaglagan kag sa pagbangon sang kadaman sa Israel, kag mangintanda siya nga pagasumpungon, agud mapahayag ang tinago nga mga panghuna-huna sang magtamo nga mga tao, kag may isa ka espada nga magalapos sa imo tagipusoon." Sa sining ikaduha nga Lunes ang bulan, ginakalipay naman naton nga makaupod liwat si Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul nga magaupod sa aton sa pagpamalandong sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Maayong aga kag Merry Christmas, advance Happy New Year, Father Sam. Maayong aga, Sister Mercy, kag sa tanan nga nagapamati sa sini nga istasyon kag nagafollow sa aton via live streaming. Ano pa ba ang akon itamyaw sa inyo subong nga ikalima nga adlaw sang octave sa Paskwa sang aton Ginoong Hesukristo. Edi, malipayon na Paskwa sa tanan. Merry Christmas! Mga abyan, nalipay ba kamo sa inyo na baton nga regalo or may bilin pa sa inyo mga ref ang Pinoy spaghetti, hamon kag salad? Ari ang pamangkot. Kamusta ang inyo pagbaton sang inyo Christmas bonus? Mga utod, nabaton mo ang regalo nga nakaputos last Noche Buena, madaan lang ina. Ukod, maubos kung ina cash. Apang hindi tapagkalimtan nga ang pinakaimportante naton nga regalo nga nabaton ay ang ginbunag diri sa kalibutan ng atong Ginoong Diyos, si Jesucristo, ang prinsipe sang paghidait. Bisan may bilin pa ang spaghetti kag hamon kag salad sa inyo ref, kung tani hindi lang bilin, may ara dako nga kasadya kag kasanag sa inyo mga kasing-kasing. Apang ang wala pagbadbad nga kalipay kag iwag sang regalo halin kay Kristo, kag aton ini dapat ipaambit ang iya kasanag kag kalipay sa iban. Maubos man ang Christmas bonus kay inyo man ginhanda kag ginlagaw-lagaw, o kung inyo ginregalo man sa inyo mga pinalangga nga kapamilya, ihado kag ihada, ang importante ang paglaom kag paghigugma, ang hindi madula. Liwaton ko, hindi gid dapat maubos ang aton paglaom kag paghigugma sa aton mahal nga Ginoo. Ang Paskwa kasadya. Amo ini ang panahon nga doble ang aton kalipay, doble man ang aton pagkamabuot, apang triple ang aton pagpalangga. Kay parehas kay Simeon sa templo subong nga adlaw, ang aton tagipuso nagapaambit man sang kasadya kang paglaom sa pagbaton naton sa pulong nga nangintaho para sa aton tanan. Magkanta kita kag magsinadya
Hindi kay social gathering ang Pasko. Hindi kay may Christmas party. Kundi, nag-abot ang Diyos sa aton kay ginahigugma kita niya. Ang pulong nangin taho. Magkanta kita parehas sa mga anghel. Himaya sa Diyos didto sa langit. Kag sa mga taho nga may maayon kabubuton. Dugangan pa naton sang kantan sang mahal na Birheng Maria. My soul proclaims the greatness of the Lord. Amen. Merry Christmas sa tanan, maayong aga, kag padayon sa pagka-maayo. Madamo gid nga salamat Father Sam sa mga pagpaambi sa mga reflections sa itong Ebanghelyo subong nga adlaw. Madamo gid nga salamat kag Merry Christmas and Happy New Year. Para sa mga pamatanon, kaliw makigangot, kag makilala mga kaparian kag brothers ang Society of St. Paul nga among firstborn sang Pauline family sa napulo ka institusyon nga gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Hopdanay naman kita liwat, buwas, sa amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intentions sa among pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100, Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilope Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Hinigong ako ng mga ukod, mayong agas sa inyo mga tanan.
kahanginan nga ginapatigayon sang Katekismo sa Kahanginan Foundation sang Archdiocese sang Haro. Ang katuyuan sini nga programa ano ang pagtuman sang ginsiling ni Kristo sa iya mga gintuton-an. Pagtuin ninyo ang tanan ng mga tao sa bugos na kalibutan. Kag hinua sila nga mga gintuton-an ko. Kag tuguin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Amo ini ang tinutuyo sang Katekismo sa Kahanginan. Karon sa aton palangagion sa agad. Sa ngalan sang Diyos nga Amay nga nagtugas sa akon, sa ngalan sang Diyos nga Anak nga nagtugos sa akon, sa ngalan sang Diyos nga Espiritu Santo nga nagatutoy kag nagapasantos sa akon, nagabugtaw kag nagabangon ako sa akon katulogon. Salamat sa imo, O Santissima Trinidad, sang maayo nga pagpahuway nga imong ginhatag sa akon, kag salamat man sa mga kahigayunan nga imong ginhatag sa akon sa pag-alagad sa imo kag sa akon mga isip katao aron nga adlaw kag sa tanan nga adlaw sang akon pagkabuhi. Nagatuwa ko sa imo kay ikaw ang kamatuoran na walay katapusan. Nagalaom ako sa imo kay ikaw ang Diyos na pinuklubong kag maluluon nga walay tutong. Nagahigugma ako sa imo kay ikaw ano ang kapmatuoran nga walay katapusan nga tapos sigugmaw. O Jesus, maghambal ka sa amon kag kami nagapamati kag nagatunan sa imo kabay pa. Mahita ito na pagpanamyaw sa inyo hinigupa ko nga makauturan. Yari naman kita karon sa sining kagahon sa pagpamalandong sang pag-ikapulog sang Diyos. Nagdandala sa aton sang katisismo sang Kanginan Apostolate, sang Archdiocese sang Haro, Commission on Social Communications, pag sang siniwaragwagan ang Bumbo Radio. Ako ang inyo kupos nga agad, si Reverendo Padre Nolito Pilobelio, ora paroko sang parokya ni San Juan Bautista, Padyangan, Iloilo. Ang atong buhi kapulong karon sang Diyos, tinkuha sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 22, tubtob 35. Nag-abot ang tiyon na si Jose kag si Maria kinahanglan magtuman sang seremonya sang pagpanindo suno sa kasuguan ni Moses. Gani kidalan nila ang bata sa Jerusalem agud ihalad siya sa Ginoo. Kay nasulat sa kasuguan sang Ginoo ang tagsa ka panganay nga lalaki ihalad sa Ginoo. Nagdulot man sila sang halad, suno sa nasiling sang kasubuan sang Ginoo. Isa ka paris sang tukmo o kung tuha ka kuyapok ng mga pating. Sa sadto nga tion, may tawo nga nag-a-star sa Jerusalem nga ang iyang ngalan si Simeon. Ini nga tawo matarong kag matinuohon sa Dios. Kag nagahulat sang pagluwas sang Israel. Ang Espiritu Santo yara sa iya, kag nagpasalig sa iya, nga hindi siya mapatay, sa wala pa niya makita ang kinsaad sang Ginoo nga Kristo. Sa pagtoy-toy sang Espiritu, si Simeon nagkadto sa templo. Sang dindala ang bata nga si Jesus, sang iya mga ginikanan sa templo, agod imuon sa iya ang kinasiling sang kasubuan.
Kinkugos ni Simeon ang bata kag nagpasalamat sa Dios nga nagasiling, karon o Ginoo, gintuman mo ang imo saad kag mapataliwan mo na ang imo alagad sa paghidait, kay ang akon mga mata nakakita sang imo kaluwasan. Kay imo ginaman sa upang sang tanan ng mga katawhan, isa ka kapawa nga magapahayag sang imo kabubuton sa mga hentil, kag magadala sang kadungganan sa imo mga tao nga Israelenhon. Ang amay kag iloy sang bata na tingalagit sang ginhambal ni Simeon na hanungod sa iya. Si Simeon nagbendisyon sa ila kag nagsiling kay Maria nga iloy sang bata. Ini nga bata pinpili sang Dios nga mangin kalaglagan kag mangin kaluwasan sang madamo sa Israel. Siya mangin tanda alin sa Dios na pagakontrahon sang madamo kag magapahayag sang inatinago nga pangkuna-una. Kag ang kalisod subong sa isa ka matalon nga espada magatuhog sang imo kaugalingon nga tagipusoon. Ang ebanghelyo sang aton Ginoo. Pagdayaw sa imo o Kristo. Hinigugma ko nga makauturan aton karon pamalantungan ining santos nga ebanghelyo nga aton kinpasa. Inituhoy sa paghalad ni Jose kag Maria kay Jesus sa templo. Ang paghalad ni Jose kag Maria kay Jesus sa templo nahanabo pagkatapos ang 40 ka adlaw sang napunag ang aton Ginoo. Amo ini ang pagtuman sang kasukuan ni Moses tuhoy sa seremonya sang pagpaninlo kag subong man ang paghalad sang panganay nga lalaki sa Ginoo sa templo. Nagdulot man sila sang isa ka paris ka tukmo o kung tuha kakuyapok na pati sa baylo sang karner. Tanda ini sang ila pagkapupos. Diri hinigugma ko mga kauturan. Ginpakita ni Maria kag ni Jose na sa Jesus nga yara sa tunga nila. Isa ka regalo gikan sa Dios. Kag hindi isa ka bagay nga ila ginapadagyahan. Sa bagay na dapat nila iniihalad sa templo sa pagkilala ka ang Diyos, amo ang iamay. Nagikan siya sa Diyos, nagihalad siya sa Diyos. Hinigugma ko nga makauturan, kita man, dapat ka magkilala nga ang aton kabuhi nagikan man sa Diyos. Kinapangiligiyahan kita sang Diyos, iya kita sang Diyos, kaysa sakramento sang pagbunyag, nangin iya kita ni Kristo. Ang aton kabuhi na angot kag nahalad sa iya. Siya nga amo ang nagapanag-iya sang tanan. Siya amo ang aton amay na dapat naton alagaran at kipupahon labaw sa tanan. Sa iya nagagikan ang aton kaluwasan sa bagay nga ang bukos na pagdayaw kag pag-alagad ihatag sa iya. Tugutan naton siya sa pagsulod sa templo sang aton tagipusogon.
Ang paghalad sa iya sa templo, hindi lamang paghalad sa templo sang iya amay, kundi ang paghalad sang iya man kaugalingon sa tagsa-tagsa sa aton. Sinikugma ko nga makauturan, unang aton kaugalingon halad sa Diyos, ang aton mga panghuna-huna kag mga buhat na sentro sa iya. Wala sang buog ang paghimo sa makalautan kag ang pagbuhat sa mga sala. Mangin masulhay ang aton pamatyagan, inaon kay ang aton kaugalingon na paidalo sa yagahom. Pusa, kilalahon naton ang Diyos na aton amay, na sa iya nagikan ang aton kabuhi. Ihalad naton ini sa iya, ihalad naton ang bugos naton nga kaugalingon sa paglikaw kag sa pagbuhat sang mga sala kag ang pagpuman sang iya kaputpon para sa aton. Sa isa Jesus sang ginhalad sa templo, ang iya kaugalingon ginhatag niya si pugos sa iya amay. Bisan pa sa iya pagpaton sa iya pagantos kag kamatayon sa krus, nagsiling siya, Amay, kung imo binubuot, kuha ay ningkupas ang pag-antos sa akon. Pero hindi ang akon kabubuton ang matuman, kundi ang imo kabubuton. Lucas, Kapitulo 22, versikulo 42. Sinikugma ko ba makauturan? Amo ini ang sahi sang paghalad kay Jesus nga iya ginpakita sa aton. Ang paghalad sa iya kaugalingon sa Dios, nga ang paghalad na nagdala sang iya pagpasan sang mapukat nga krus, kag ang nagdala sa iya sa kamatayon sa ibabaw sa krus. Sinikugma ko nga makauturan, subong man sini ang ginapangayon sa aton. Sa paghalad sang aton kaugalingon sa Dios, nga handa man kita sa pagbaton sang tanan nga mga pagtantos na nagaabot sa aton kabuhi. Nahibaluan naton nga ang Diyos amo ang naglalang sa aton kag nagahatag sa aton sang grasya nga aton kinahanglanon. Ang Diyos nga gintugyanan naton sang aton kabuhi, magapakabalaan sang aton pugos na kaugali. Madamo iti salamat kag ginatamyaw na akon dira ang akon mga kauturan sa katekismo sang kahanginan apostolate, sa akon mga kauturan ng mga kaparian na nagasunod man kag nagaupod sa aton nga pagpamalanto sa sining kagahon. Ang akon mga abyan nga padayon man na nagasuporta sa aton, Ma'am Nelda Nieves, Ma'am Aida Dedeles sa parokya sa Medalya Malagpoksa, Amelia Hadolos sa parokya sang Lapas, Fanny Valera sa parokya sang Arepan, kag sa bugos na akon nga tumulubo sa parokya ni San Juan Bautista. Kabay, nga bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Saliwat, at amo kinisalamat, kag maayong aga sa inyo tanan.